Unang Juan, Kapitulo 2. Ginasulat ko ini sa inyo, mga anak ko, agod nga indi kamo magpakasala. Pero kung may yara nga makasala, may mananabang kita sa atubangan sang Amay, si Jesu-Kristo ang matarong. Kay si Kristo mismo amo ang paagi nga mapatawad ang aton mga sala, kag indi lang ang aton mga sala, kundi ang mga sala man sang tanan nga mga tao. Kung kita nagatuman sang mga sugo sang Dios, ti patod gid kita nga kilala naton siya. Kung may isa nga magsiling, nakilala ko gid siya, pero wala siya nagatuman sang iya mga sugo, ina nga tao butigon, kag ang kamatuoran wala sa iya. Pero ang nagatuman sang pulong sang Dios, amo ang tao nga ang iya gugma sa Dios nahimpit. Amo ini ang pamatuod nga kita nagakabuhi sa Dios. Ang nagasiling nga siya nagakabuhi sa Dios, kinahanglan magkabuhi siya pareho kay Jesu-Kristo. Mga hinigugma ko, indi bag-o nga sugo ang ginasulat ko sa inyo, kundi ini amo ang daan nga sugo nga inyo nabaton halin pa sa ginsuguran. Ang daan nga sugo amo ang pulong nga inyo na nabatian. Sa isa kabagay, ang sugo nga ginasulat ko sa inyo bag-o, kag ang iya kamatuoran sini makit-an sa kay Kristo kag sa inyo man. Kay ang kadudulman nagataliwan, kag ang matuod nga kapawa nagasilak na. Ang nagasiling nga yara siya sa kapawa, pero nagadumot sa iya utod, yara pa sa kadudulman tubtub karon. Ang nagahigugma sa iya utod, nagapabilin sa kapawa. Gani, wala sing yara sa iya nga mangin kabangdanan sa pagpakasala sang iban. Pero ang nagadumot sa iya utod, yara sa kadudulman. Nagalakat siya sa kadudulman, kag wala siya makahibalo kung diin siya nagapadulong, kay ang kadudulman nagbulag sa iya. Nagasulat ako sa inyo, mga anak ko, kay ang inyo mga sala ginpatawad tungod sa ngalan ni Kristo. Nagasulat ako sa inyo, mga amay, kay kamo nakakilala sa iya nga amo na nga daan halin pa sa ginsuguran. Nagasulat ako sa inyo, mga pamatanon nga lalaki, kay nadaog ninyo ang yawa. Nagasulat ako sa inyo, mga anak, kay nakilala ninyo ang Amay. Nagasulat ako sa inyo, mga amay, kay nakakilala kamo sa iya nga amo na nga daan halin pa sa ginsuguran. Nagasulat ako sa inyo, mga pamatanon nga lalaki, kay mga mabakod kamo. Ang pulong sang Dios nagakabuhi sa inyo, kag nadaog ninyo ang yawa. Indi ninyo paghigugmaa ang kalibutan, ukon ang mga butang nga iya sang kalibutan. Kon ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa Amay, kay ang tanan nga iya sang kalibutan, ang ginahandom sang makasasala nga kinaugali, ang ginakaibugan sang mata, kag ang tanan nga mga butang sa sining kalibutan nga ginapabugal sang mga tao. Ini sila wala nagagikan sa Amay, kundi sa kalibutan. Ang kalibutan kag ang tanan nga mga butang nga ginahandom sang mga tao nagataliwan, pero ang nagatuman sang kabubuton sang Dios nagakabuhi sa giyapon. Mga anak ko, madali na lang ang katapusan nga panahon. Ginsugiran kamo nga magaabot ang Antikristo, kag karon madamo na nga mga Antikristo ang nagtuhaw. Gani, ato na hibaluan nga malapit na lang ang katapusan nga panahon. Ini nga mga tao indi gid matuod-tuod nga katapo sang aton grupo. Amo gani nga nagbiya sila sa aton.
Kung matuod sila nga katapo sang aton grupo, kun tani nagpabilin sila upod sa aton. Pero naghalin sila, kag sa sini nga paagi maathagid nga indi sila matuod-tuod nga katapo sang aton grupo. Pero ginbubo sa inyo ni Kristo ang Espiritu Santo. Gani tanan kamo nakahibalo sang kamatuoran. Gani nagasulat ako sa inyo, indi tungod kay wala kamo makahibalo sang kamatuoran, kundi kay nakahibalo gid kamo sini, kag nahibaluan man ninyo nga wala gid sing kabutigan nga nagagikan sa kamatuoran. Sino karon ang butigon? Ang nagasiling nga si Jesus indi amo ang Kristo. Ini amo ang Antikristo. Siya nga nagasikway sang amay kag sang anak. Ang nagasikway sang anak, nagasikway man sang amay, kag ang nagabaton sang anak, nagabaton man sang amay. Gani paturagid nga matipigan sa inyo mga tagipusoon ang mga pulong nga inyo nabatian halin sa ginsuguran. Kun ang inyo ginatuman amo ang inyo nabatian halin sa ginsuguran, te magakabuhi kamo sa giyapon nga nahiusa sa anak kag sa amay. Kag amo ini ang ginsaad ni Kristo nga ihatag sa aton, ang kabuhi nga wala si katapusan. Ginasulat ko ini sa inyo, nanungod sa mga nagatinguha sa pagpatalang sa inyo. Pero kamo inyo, ginbubuan ni Kristo sang iya Espiritu. Samtang ang iya Espiritu yara sa inyo, wala kamo kinahanglan sang bisan sino nga magtudlo sa inyo. Kay ang iya Espiritu nagatudlo sa inyo nanungod sang tanan nga mga butang. Kag ang iya ginatudlo matuod, kag indi butig. Gani, tumana ang ginatudlo sang Espiritu, kag magpabilin kay Kristo. Karon, mga anak ko, magpabilin kamo sa iya. Agud indi kita magkahadlok kun siya magpahayag. Kag indi kita kinahanglan magpanago sa iya sa kahuya sa adlaw sang iya pagkare. Nakahibalo kamo nga si Kristo matarong. Gani, dapat ninyo mahibaluan nga ang tagsa-tagsa nga nagahimo sing matarong anak sang Dios.